Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Webes, Marso 3, tuig 2022. Ako ang inyong tagbalita, Action Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. PLO nagrekomendar nga bawion ang sa isa naghadlaw nga suspension order batok sa duwa ka opisyal sang PHRM. Duwa patay, duwa pilason sa separado nga pagpaniro sa Negros Occidental. Sa balita national, 15 pesos nga minimum fare ginaduso sang transport group. Dawla Mauti nagaplano nga magpangatake sa tion sang eleksyon kag Ramadan na suno sa militar. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag. Action Radio Philippines Standard Time las 6:09 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginrekomendar sang Negros Occidental Provincial Legal Office o PLO ang pagbawi sa 6 na kadlaw nga suspension order sa officer in charge o OIC sang Provincial Human Resource Management Officer nga si Filomena Guzon kag Provincial Selection Committee Secretariat Daidy Lopez. Sunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nagsugilanon sa iya si Guzon kag Lopez sa opisina sang PLO matapos genserbihan sang suspension order nagdigad nga Miyerkules sang aga. Gain pahayag ni Nelias nga ila ginatahagan sang konsiderasyon ang duwa bangod nagaedad na maini nga 59 kag 60 anyos kag wala man sang indikasyon nga ila may impluwensyahan ang mga posible ebidensya kag testigo sa kaso. Si Guzon kag Lopez ang ginrekomendar nga kasuhan sang falsification of official public documents kag dishonesty bangod sa ginaligar nga pagliwat sa pila ka mga dokumento may kangtanan sa gina-promote kag gina-hire nga mga empleyado sang gobyerno probensyal. Gain klaro man sang abogado nga suspension order lamang ang ginapabawi kag magapadayon sa gihapon ang pagpasaka sang kaso. Ang rekomendasyon nga nagapa-recall sa suspension order ang natalanang aprobahan ni Governor Bong Lacson nga mo ang disciplining authority. In-recommend ko sa kay Governor Lacson nga i-recall na lang ang preventive suspension kag hindi na sila pag-i-suspend pending investigation. So as of this moment, hindi sila preventively suspended kag they are still reporting in their offices. The formal charge still subsists and we will still go through with the investigation. Nabatyan ang tingog ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Sa iban nga balita lokal, magapadayon sa gihapon ang 4-day work week arrangement sa mga talatapan sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental subong nga bulan sang Marso. Inangin pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrano Diaz II. Suno kay Diaz, nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 ang probinsya ganing di pati o nagod ibalik ang naandan nga 5-day work week.
Ginpahayag man sang provincial administrator nga posible nga ibalik ang normal nga trabaho sa Kapitolyo kung magdubo na ang Alert Level 1 sang Negros Occidental sa Marso 16. Ginumpisahan ang pagpatuman sang 4-day work week sa Kapitolyo Provincial sang 2021 sa di na may empleyado ang ginapatrabaho halin Lunes tubto Huwebes nga adlaw samtang work from home naman kon Biyernes. Iniing sa mga pamaagi good mapaganhagan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Since gipabigyan kita sa DOH under level 2, still we want to be consistent. Hindi lang taan ay mag 5-day work week. I hope that by March 16, we can get a new classification and that mag level 1 category na ang aton province. Nabatian ang tingog ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Sa iban nga balita lokal, patay ang anay bilanggo samtang pilason ng upod sini matapos ginluthang sa may puro 4 barangay Minuyan na banwas ang Mursya kagabi Merkules nga adlaw. Ang napatay ginkilala kay Arnold Saldo Sr., 46 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Ginpahayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyenteng, Deputy Chief of Police ang Mursya PNP, ang biktimang nagtambong kang nag-inom sang sa birthday sa iyang nga tupad balay sang hinali na lang nga ginpalapitan na sang walo ka wala makilala ka mga suspect nga lunsay nagasuksok sang bonnet ka ginuthang sang pila ka beses. Ginpahag ni pasyente nga nasamaran man sa pagluthang si Romel Tabara matapos nasalabat sang bala. Ginhingagaw pa kung tani dala si Saldo sa may Mursya Rural Health Unit apang gindeklarar nga dead on arrival sang doktor. Samtang ginsaylo naman sa Corazon Ocsid Monteliban Memorial Regional Hospital si Tabara matapos napilasan ang nawala nga tiil. Ang mga suspect madasig nga nakapalagi sakay sa puti nga van. Lansihanay sa illegal nga droga ang isa sa nakita nga motibo sang kapulisan. Pagpangusisa, bangod nga may kaso, ini nga 9165 isa na sa aton nga mga anggulo nga ginalantaw ta. Basi may posible ni siya nga nagbalik sa iya activities, then nagkaunsihan. So isa na sa mga anggulo ta. Then gina-background check pagid kung may mga kontra pagid sa sagwa. Ang tingog ni Police Lieutenant Frankie Pasyenteng, Deputy Chief of Police ang Mursya PNP. Sa katapusan nga balita lokal, pataya nga may bata na kaluwas sang ginbanggaan kaginuthang sa may sitio Agugolo, Barangay Makagahay, Banwas ang Moises sa Padilla, Negros Occidental. Las 12 ang uto kahapon nga daw Miyerkules. Ang napatay ginkilala kay J. Michael Edesma, 42 anyos, samtang bata naman nag-edad sang 14 anyos kag sila ang residente sang Barangay Uptown, syudad sang Canao, Negros Oriental. Sunod kay Police Major Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla PNP, ang mga biktima nagalibod sang radyo sa mga lugar kakahapon na nagbalik sila agud magpanukot. Pagpauli sa mga inisakay sila motorsiklo, ginbanggaan sila sang di magnubo sa anom ka nakamas nga mga suspect kag bit-bit man ang manugbo kag malagba nga armas luthang. Sa panaysayon sa anak sa otoridad, ginpapa siya kag ang iya may gindalasonhan kag ginpatay sa wala may baluan kung ano ang ilang sala. Ginpahayag man sang bata nga ginkuha ang ilang cellular phone tigiban pa nga dala nila. Ginpahayag sang hepe nga ginaimbestigahan pa nilang motibo sang krimen na apang manera sa pagpatay daw iya sang kahimuan na sang NPA. Apang karon sini ginausi sa pangtanan nga anggulo kag motibo sang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa 24 Action Radio Philippines Standard Time. Nagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Nag-file sang petisyon ng Transport Group nga Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas o kon LTOP sa LTFRB para pasakaan ng minimum fare sa jeep sa 15 pesos sa piyak sang pagsaka sang presyo sang gatong. Ginpahayag sang grupo nga hindi na mahatag sa mga drivers kag operators ang 3 kabil sa kada adlaw sa ilang mga pamilya bangod sa pagsaka man sang mga nagapanguna nga balaklon. Ginaduso sang Transport Group ang 15 pesos nga minimum fare para sa una nga 4 ka kilometro. Ginakilala ni LTOP President Orlando Marquez ang posible epekto sang pagsaka sang petihan sa mga commuters pero nagpahayag nga nagapangabuhi man ang mga operators kag mga drivers. Tinalikdan nga Pebrero 28 sa ikasyam nga sunod-sunod nga semana liwat nga nagsaka ang presyo sang produkto sang petrolyo. Nanawagan ng Malacanang sa Kongreso nga i-review ang Republic Act 8497 o kon ang 1998 Downstream Oil Industry Deregulation Act. Nagsuwestyon ang Malacanang sang pag-amyenda lakip ng paghatag sa gobyerno sang intervention powers sa tion sang nagalawid nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa idalom sang mga lai ang gobyerno ang wala sang kontrol sa presyo sang gatong para tubutan ng mga oil companies nga mas mangin competitive. Una na ang ginpahag ni Acting Presidential Spokesman kay Cabinet Secretary Carlo Nograles nga reviewhon ang oil deregulation law bilang isa sa mga medium-term measures sa tuyo nga mahagan-hagan ang impact sa Pilipinas sa nagakatabo nga kinagamo sa Russia kag Ukraine. Sulo kay Nograles ang supply sang gatong ginapromahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Department of Energy nga magpatuman sang 2.5 billion pantawid pasada kag 500 million fuel discount programa para sa mga mangunguma kag mangingisda. Sa iban nga balita national,
Ginpahag ni Brigadier General Jose Maria Cuarpo II, commander sang 103rd Infantry Brigade, nga naga-reorganize ang Maute Group sa Lanao del Sur para magplano sang pagpangatake sa tiod sang eleksyon kag Ramadan. Suno kay Cuarpo, iniman nga grupo ang ginalagas sang militar sa Maguindanao kag nagsaylo na sa Lanao del Sur. Sa ginpagawa nga statement sang Western Mindanao Command, ginpahag man ni Cuarpo nga ang terorista nga grupo ang ginapangunahan ni Abu Zakaria nga ginaligara bago nga emir sang ISIS sa may Southeast Asia. Ang plano nga magpanggamo sa eleksyon kag Ramadan. Suno pa sa military official, bulan sa Enero sa nag-umpisang military operation sa Lanao, batok sa grupo sang ang grupo ang nagsaylo sa west side padulong sa east side sang Lake Lanao. Ito ka mga miyembro sang Dawla Mauti ang napatay sa damlaglang operasyon sang AFP sa Lanao del Sur kag na-recover ang 46 ka mga armas sa lugar sang engkwentro. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 27 sa katapusan nga balita nasyonal. Plano ni presidential candidate kag Manila Mayor Isko Moreno ang pag-invest sa local entertainment industry para ini mangin competitive sa global arena. Sa tion nga siya ang magdaog bilang presidente sang Pilipinas sa maabot nga eleksyon. Ginehemplo ni Moreno ang sikat nga Korean telenovelas kag K-pop. Nagapati si Moreno nga ang pag-invest sa entertainment industry nga ginalakipan sang television na movies sa iban pang makabulig sa paghimo sang kalidad nga mga pelikula kag palagwaon sa TV para sa publiko. Suno kay Moreno, kung masarangan sang gobyerno sang Korea ang paggasto para ma-develop ang ilang movie industry, iniman ang masarangan man sang pungsod Pilipinas. Para kay Moreno, ining iya pamaagi para mabuligan ang industriya nga naghatag sa iya sang tsansa para makabangon sa kapigaduhon. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Marso 3 sa tuig 2022. Sa liwat, ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!